Mabugso 3 katuig nga bata patay sang nalumo sa sulod sang drum sa Bacolod City. Yaring balitang itutukan ni Iring Pedreso. Puno sang paghinulsol ang tinagang nabuhian sang 30 anyos ng Iloy nga si Josephine Villarosa. Matapos ginpahayag na lumos kag napatay ang 3 katuig sini nga bata sa Barangay Granada, Bacolod City. Suno sa Iloy, nagapaligo sa banyo ang bata samtang nagakatulog naman ang amay sini nga halin sa obra. Sa salig nga naandan na nga nagahampang lang sa palibot ang bata, wala naman nagkabalaka ang amay. Apang ginkakibot sini nga wala na sang kabuhi ang bata sang nasapuan sa banyo. Wala na sudlan tubig ang amon nga no may jutay lang nga tubig. Siguro sa labot-labot nya bala mga manghinaw siya siguro or makuha siya tubig, wala kami kabalo basi amon bala mga namumo siya mamaw. Emosyonal ang Iloy samtang ginapahayag nga kuntani, wala na lang ini naglakat sang among adlaw. Tuman ng paghinulsol sang ginikanan sang bata apang wala na sila sang may mahimo, kundi kabigon nga leksyon ang natabo para mas magdoble halong na sila sa nabili nila nga isa ka bata. Kung ako lang, ano nga tani, wala na lang ko nagubara. Upod kay Ruel Bangoy, Aileen Pedreso para sa GMA Regional TV Early Edition.